Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo kagyari ng atong mga top stories of the day. Today is April 4, 2025, Biyernes nga adlaw. Dugang nga buwis ng patuman sa US, wala sang direktang epekto sa sugar planters. 3 million liters a day nga tubig nga gikan sa Matabang River, ginapaabot nga makabulig sa pagpahagan-hagan sang epekto sang tig-ilinit. 3,000 ka mga big bike riders balik Bacolod para sa National Convention. Pet Festival nagbukas sa Bacolod. Pinakauna nga pet ID, gin-issue kang may exotic pet display pa. Kag sa good vibes, tambay kita sa lugar nga nagahuganas ang tubig sa suba sa tripping ni Ruming. Kag kilalahon ang mga miyembro sang Loyola FC Victorias sa bida sang liga sa Sunday. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, pinakauna nga Bacolod Pet Festival nagbukas kaina sang aga. Pinakauna nga pet ID ang gin-issue man. Mayara man sang exotic pet display. Yaring report. Pinaagi sa QR code nga makita sa dog tag, may baluan kung sino ang tag-iya sang isa ka ido o kunkuring, kaag pati na ang petsa sang iya ulihi nga bakuna. Pinaagi sini, mangin mahapos ang pagkilala sa tag-iya in kaso kung madula ang hinuptanan. Kaina, si Sydney ang pinakauna nga ido sa Bacolod nga naubrahan sang digital ID. May ceremonial nga pagtakod sang dog tag para sa iya. Ginpatigay na seremonya kaina sang aga sa opening ceremony sa pinakauna nga pet festival sa Bacolod City. Sunod sa kay Dr. John Michael Cabugwaso ng Assistant Department Head ng City Veterinary Office ng Bacolod, pinagi sini may digital record na ang isa ka pet para hindi na malipatan sa tag-iya kung saan unya ulihin na pabakunahan ng iyang ido o kunkuring. Ang main purpose is for us to have a digital record na hindi na madula, na pwede ma-view bisan kay sino, bisan ni Mayor, mabala niya kung pila ang real time nga numbers ang ido sa isa ka barangay, nga kung tingin makita man sa mga barangay captains, or kung in kaso madula imong ido, kag may makakita, pwede mabalhan nila kung sino ang tagiya. Masugod na sila anay sa pag-register sang first 100 dogs, kaglantawon kung mangin epektibo o kung may dapat nga i-improve sa sistema. Sa Pet Festival venue sa Ayala Malls Capital Central, may mga exotic pets nga na-display nga makahatag sa kalingawan sa tanan. Kalabanan diri, mga tumalagsahon lang makitaan gani pinasahi nga experience. May mga talk, pati sa kasapatan para dugang nga impormasyon sa tanan. May mga pet supplies nga sarang mabakal diri kag pwede man mag-adopt sang ido. Ginanunsyo ni Councilor Thady Saison nga may napain nga 10 million pesos nga pondo ang Bacolod LGU para sa 2 hectare nga animal shelter nga ipahamtang sa na-acquire nga propiedad sang Bacolod sa Barangay Granada. Kung mahuman na ini, inya mangin pinakamalapad nga dog shelter sa bilog ng Pilipinas. 2 hectares will be allocated para sa mga idog at mga kuring, mga pets, for sure. So I believe that is a very big investment. If you look at the value of the land, kag ang 10 million para ipatahumon sila. Bacolod City will build the biggest LGU-operated dog shelter in the whole country that will replace the infamous dog pound. We have allocated funds for the Libre Capon. We have enough funds for the rabies vaccination of at least 80,000 dogs and cats. And we are now preparing for the establishment of the Animal Welfare Desk in the barangays of Bacolod City. Ang Pet Festival ang nagsugod kay inas ang aga kaag magalawig tubtub sa Domingo nga adlaw. Sa number 9, duha ka tuig nga temporary road closure sa Father Ferrero Street sa Bacolod City ginaprubahan sang konseho.
Paagi sa naprubahan nga ordinansa sa konseho, sirad-an sa Bacolod Traffic and Transportation Management Department ang Father Ferrero Street sa sulod sang duha ka tuig. Dungan ini sa ginapatuman karon nga demolition kag natanan ang construction sang bag-o nga Manukan Country sa reclamation area. Ang City Engineer's Office ang nagpahamtang na sa mga tent sa kilid sang dalan nga magaserbe extension sang temporary nga Manukan sa parking area sang SM City Bacolod. Ginpahayag ni Mayor Albert Benitez nga sa dalan ukon sa Father Ferrero Street ginaplano ang pedestrian mall nga mangindugang nga atraksyon sa syudad. Diri ginapaabot nga magatipon ang mga baligyaan sa mga ginapabugal nga one town one product sa syudad kag pila ka mga LGU sa probinsya. Sarang man diri ipahamtang ang night market agud matagaan sa oportunidad ang mga ambulant vendors. Sa number 8, bago nga Provincial Administration Center Building o kung PAC ang ginapaabot nga magamit kag mahuman na sa madason nga tuig. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga nagsiling nga halos patapos na ang structure pero madamo pa sang ipatuman nga finishing sa sulod rason nga hindi pagilayon ini mahuman. Wala labot sini ang pagplastar pagid sa mga furniture kag fixture sa sulod. Damlag pa ginsiling nga target nga mahuman ang construction sang 7-story building sa Dalan Aguinaldo sa bulan sang Hunyo. Gisugdan ang construction sang Dynamic Builders ang contractor sang amo nga building sa tung 2022. Ang malapit 1 bilyon ka pesos nga construction project ang nagalakip sa mga furniture and fixture ang ginapaabot magahouse sa mga nagkalinlain nga mga tanatapan sa gobyerno probinsal. Ginapaabot nga paagi sini mas mangin mahapos ang operation sa mga provincial government offices. Sa karon napahamtang sa nagkalinlain nga mga lugar o kon buildings ang mga opisina sa gobyerno probinsal. Sunod sa kay Governor Lacson, huyag niya man nga magpabilin ang iya nga tanatapan sa daan nga Provincial Capitol Building nga simbolo sang seat of power. Mahimo man nga magbutang siya sang receiving area sa bago nga PAC building. Tambi sang new PAC building sa Dalan Gatuslaw sa motor pool sang Provincial Engineer's Office ang multi-level parking area para sa mga empleyado sa gobyerno probinsal kag sa mga transaksyon sa gobyerno probinsal. Here siguro pwede na siguro, no? While the structure is almost done, ang gapadugay madang sa sulod ang finishing, the usual. But I think, I don't know if we're ready to start already considering the furnitures inside sa new PAC building. Yeah. But ang original plan ni Gov na ikaw, si Vice Gov, si Attorney Diaz will stay here na lang sa old building, dire lang Japon. Ako, okay ako dito, I don't mind, no? But maybe we will have a receiving area there for guests. Sa number 7, masobra sa 1 milyon ka pesos nga balor sa iligal nga droga nakuha sa separado nga mga buy-bust operation sa Bacolod City. Nakumpiskar sa PNP ang 160 grams ng suspected shabu nga nagabalor sang 1.08 million pesos sa Barangay 2 sa ilananday alias Joshua kag alias Jubel. Nakuha man sa ilan ni alias Toto kag Mark ang 7 ka gramos ng shabu kag nagabalor sang 47,600 pesos sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Ginsundan man ang operasyon sa Bacolod City Police Station 4 sa Barangay Villamonte kag nakuha kay alias Nono ang 6 ka grams sang shabu nga nagabalor sang 40,800 pesos. Sa sunod lamang sa isa ka adlaw nagabalor sa 1,176,400 pesos ang nakuha nga suspected shabu. Kasuhan naman sila sa paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Sa number 6, mga tulan sang tawo nasapuan sa sulod sang kampo sa Bacolod City. Nasapuan ng ginapatihan tulan sang tawo sa kampo sa tubo sa Hacienda Lopue sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City kahapon sang aga. Isa ka trabahador sa kampo nga in charge at alamnan sang tubo nga si Edmond Bornales ang nakasapu sa mga tulan. Nag-request na ang Police Station 7 sa Forensic Unit ng Philippine National Police para sa collaborative investigation sa nasapuan nga mga tulan. Sa number 5,
3,000 ka mga big bike bikers ang balik Bacolod para sa Isakan National Convention. Yaring report ni Nico Delfin. Nagadinaguhob ang mga big bikes nga nagtipon sa Capitol Lagoon para sa 28th National Convention sa National Federation of Motorcycle Clubs of the Philippines o kon NFMCP. Pila sa mga riders ang gikan pa sa loop, kasubong na lang ni Bobby Carabuena sang Davao City nga nag-upod siya nga club para makabalik sa Bacolod. Masaya kami kasi nakabalik ulit kami sa Bacolod. Alam namin dito pag nandito kami sa Bacolod, lahat unlimited. Unlimited food, unlimited drinks. Saan kayo galing, sir? Davao City. So far, kamusta ang biyahe, sir? Okay naman. Actually, nag-Philippine loop muna kami bago kami pumunta rito. Ang Tuiganya Convention ang liwat nga ginpangunahan sang Thunderbugs Bacolod Motorcycle Club nga muman ang nag-host ang 2013 National Convention. Ginsiling ni NFMCP President Dito Aves nga ang pagpaligon sa motorcycle club sa pungsod kag ang pagpasanyog sang kampanya angot sa safe riding ang tinatuyo sang Riders Convention. Well, on Thunderbugs, number one, because of this convention, we have introduced to them safety riding, number one. At least they know that from small bikes, eventually they will migrate to big bikes. And because of our convention, we emphasize safe riding. And ang one thing good about this convention, we have many friends all around the country. Ang negosyante kag veteran rider nga si Shane Cooper nga katapo sa isa sa mga oldest motorcycle club sa pungsod ang nalipay sa mga kadalagan sang Elite Motorcycle Club nga natukod sang iamay sang 1964. So, lain naman. Ako yan, ara lang na. Para lang yan sa mga old-timer. But over the years, how does it feel nga? Amo na ni sir, katakbo. Nami sa 2001, nag-international. Ako ang ginhimo ni ilang ang lead rider sa ride, Bacolod Negros. Nga damo, mga foreigner ng kanto, pating UN safety officer ng kanto, di nagmotorman. Frankly, this is hard work. No, this is no easy task to prepare for this. We worked for about 15 months just to prepare for this. But the feeling is you feel excited, happy ka because your delegates are also happy to be here, and at least they can say that they had a good time and this was the best convention that they attended. Kabahin sa mga ginapaabot nga regular attendees sang convention, sanday Senator J.V. Ejercito kag ang kilala nga motovlogger nga si Jet Li. Ang 2-day event ang mayara sang exhibits, Governor's Night kag Fellowship Dinner. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 4, PNP nagapanghanda na karon para sa ilang deployment para sa Semana Santa. Sa madasun nga semana, ginaplano sa Bacolod City Police Office nga magtalana na sa mga PNP help desk sa mga bus terminal kag pati na malapit sa mga simbahan nga ginapaabot dagsaon sa mga tumuluo sa pagdumdum sa Semana Santa. Ginpahayag ni BCPO Director Police Colonel Joresti Coronica nga ang deployment sa mga police personnel sa mga ginakabig places of convergence kasubong sang mga resorts anang ginpamaagi agud mapasiguro ang kalinong sa tuigan nga okasyon. Kabahin sa mga pagpanghanda sa kapulisan para sa summer vacation, ang pag-coordinate sa mga local government unit upod sa mga nagkalain-lain nga mga law enforcement agencies para sa mas mapabaskog ang peace and order. Nagapanugyan man si Coronica sa mga motorista ilabi na sa mga riders kag drivers sang mga salakyan nga maghalong kag ipaiway ang pagbangigay nga mahimo magresulta sa insidente sang road rage. Sa number 3, dugang 3 million liters nga tubig kada adlaw ang ginapaabot nga madugang sa water supply sang Bacolod City. Halin sa nagdigan nga semana, naghagan-hagan ang problema sa kakulang sa supply sang tubig matapos natigayo na-inject ang dugang nga bulk water supply sa Basiwa Prime Water. Ginapaabot ni Mayor Alvin Benitez nga magabalik sa normal ang kakulang sa supply nga nagdubo sa 4 million liters a day sa nagligad nga bulan. Yara karon sa 81 million liters a day ang water supply sang water utility.
Gindugang sang alkalde nga sa masunod nga semana may dugang nga 3 MLD nga water supply nga iga-inject sang bulk water supplier halin sa matab-ang bulk water supply project. Ini ang gidalauman makapahagan-hagan sa mga epekto sing tig-ilinit ilabi na sa mga water consumers sa syudad. In fact, sa Subag, sa South area, siling nila kuno dekadang wala tubig, subong may ara na sila. Ang mga pressure kuno nagsaka man, and for those household nga hindi 24/7, subong na 24/7. So may ara kita improvement sa southern areas ng syudad. So number 2, typhoid cases sa Negros Occidental ang nagdangat na sa 387. Tatlo ang ginreport na napatay. 80.06% ini ang mas mataas kung ipaanggid sa kasubungman nga tion sa nagligad nga 2024. Sa March 29 nga report sa Provincial Health Office, ang syudad sa Kabangkalan ang may pinakamadamo ang ginreport nga typhoid cases nga nagdangat sa 96. Nagasunod naman ang hinubaan nga mayara sang 43 cases kag San Carlos City nga mayara sang 33 cases. Sunod sa PHO, 30 sa 31 ka mga LGU sa bilog nga probinsya ang may typhoid cases nga ginreport. Samtang sa Bacolod City naman as of March 22, may 27 ka mga typhoid ginareport. 145.5% ini nga mas mataas kung ipaanggid sa kasubungman nga tion sa nagligad nga tuig. Ang typhoid fever makuha sa pagkaon o kung mga pag-inom sang tubig nga na-contaminate gikan sa higko sang tawo nga may dala nga kagaw o kung bakterya nga Salmonella typhi. Pila sa mga simptomas ang typhoid amo ang hilanat, sakit sang ulo, sakit sa tiyan, paglupot o kung tig-a nga higko, pagpananuka, pagpananakit sang lawas kag wala sang gana sa pagkaon. Ginahaylo ang publiko nga hindi magkalipat sa pagpanghugas sang kamot sa pagpasiguro nga matinlo ang ginakaon kasubong ang ginainom nga tubig. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, 17% ka tariff nga ipatuman sa pungsod Amerika sa Philippine export ang may dako nga epekto sa industriya sang kalamay. Inisunod sa kay 5th District Representative Emilio Dino Yulo nga nagpaatag nga ang pag-export sang kalamay sang Pilipinas sa pungsod Amerika ang zero tariff. Gani ang 17% nga ipatong sa mando ni President Donald Trump ang nagakasayuran sang duga nga palas-anon sa mga exporter gani hindi ini mangin profitable para sa ila. Pero kinahanglan sang pungsod nga tumanon ang sugar quota sini sa Estados Unidos. Sunod sa kay Unified President Manuel Lamata, hindi mangin maayo ang epekto sang 17% tariff sa mga traders. Balantayan sunod sa iya kung ano gid ang mangin lubos nga epekto sini. Pero ginaklaro ni Lamata wala ini sang direkta nga epekto sa mga sugar farmers. Damlag pa. Ginsiling sang Malacanang paagi kay Press Officer Claire Castro nga minimal ang impact sang 17% tariff sang Estados Unidos base man sa ginrelease nga pahayag sang Department of Trade and Industry. Ang pungsod Pilipinas kabahin sa mga pungsod kung saan manubo ang ginapatuman nga tariff sang Amerika kung ipaanggid sa iban nga pungsod nga tuman kataas sang ginapatuman nga tariff. Sa sugar industry, this is about a drastic effect. Kaya export kita sa kalamay sa Amerika, no? Specifically ang sugar naton. Subong rated zero tariff na no ang ginapadala naton sa Amerika. So under saya ni President Trump subong nga ulang ipagwa no mag-impose na sa 17% nga no nga tariff no sa aton nga halin sa Pilipinas. Masaka na ang costing nimo kay may plus 17% ka. It's going to be a very bad effect. Aton exports to the US, export kita raw sugar para i-refine sa Amerikano. It will carry a cost of 17% more. So base hindi na profitable sa mga traders to bring out the sugar for sale to the US. It will be too much. So I believe right now the SRA is writing the Department of Agriculture, getting information kung dayon gipla na o bluff la na ni Trump, which I doubt.
Trump pero tututuod na eh. So let's see the effect kung ano mo to. Kagyari naman ang pangpabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sining weekend. Mga pe, maswimming, mag-picture-picture sa matahom nga view sa kabukiran o kun maligo sa swimming pool o kun sa suba. Inatanan ang pwede mo mahimo sa isa ka tago nga cafe resort nga ato na diskubrihan malapit lang sa Bacolod City. Inaton katuan sa tripping ni Ruming Bus at 9 a.m. Kaag mga katapo sila sa nagkalain-lain nga mga national football team nga nag-unite para mabalik ang title championship sa Negros sa pagpanguna sang American Japanese midfielder kag British Filipino team captain. Misyon nila ang mapabili ng legacy sang Loyola FC Victorious. Aton sila kilalahon sa sini naman nga episode sang Bida sang Liga sa Sunday at 9 a.m. Shout out anay sa aton nga mga live viewers. Subong nga hapon si Jemima Danoka. Good evening Digicast Negros, still watching from Japan. God bless Digicast Negros. Si Sir Nene Grande. Good afternoon Choy Ruming. Digicast Negros 10 watching live from SAG Integrated Farm, Barangay Unulingan. Moises Padilla, si Jessery Garutcha Hivero. Good PM ka Digicast Sir Ruming, watching from Miranda Hinigaran. Pa-shout out lang sa nagaluto Suman Subong. Salamat. Ula kita da. Si Romel Mahilong Galio, good afternoon Digicast Negros. Si Marilo Burgos Aguisando, good afternoon Digicast Negros. Si Ray Tuhaw Tinyosan, maayong hapon Digicast Negros. Benji Borlas, maayong hapon Digicast Negros. Hearty Napano, hi Sir Roming, shout out sa tanan nga pumuluyo sa Barangay Pandan, Pontevedra. Ilabi na gid sa family Napano kag sa bata ko nga si Gideon kag si Hope. Salamat gid sir. Shout out na sa inyo sa kay Gideon gid kuno kag sa kay Hope. Kag amoy atong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtob sa Lunes, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.